Kag sa good vibes, matinlo nga ilimnon nga tubig nangin posible pinaagi sa solar energy ang turnover sa isa ka eskwelahan sa Victoria City. Pinagi sa Christian Advocates for Justice and Development in Negros Incorporated o kun CADEN Incorporated kag Department of Education, School Division sang Victorias, Barangay Estado Council, Parents Teachers Association, Learners, Student Leaders kag Our Lady of Guadalupe Quasi Parish tigayon naging turnover ang clean drinking water pinaagi sa solar energy nga project sa Barangay Estado National High School kag Estado Elementary School. Tinutuyo sang sini nga proyekto nga makapaambit sang matinlo nga ilimnon nga tubig sa eskwelahan pati na sa komunidad. Matapos ang official turnover, ginsundan ini isang signing of Memorandum of Understanding sa tunga sang DepEd Victoria's School Division kag CADEN. Nangin posible ang clean drinking water gikan sa solar energy nga project sa budig sang Association of St. Alfonso's Former Foremans Incorporated kag ginpunduhan sang Action, Vassar Buffel, and Veltaden.